Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapangunang napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa among website at www.digicastnegros.com. Kag sarama kay malantaw sa Kika Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banuas ang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros, subong adlaw. Bacolod Mayoral Aspirant Albi Benitez nagpirma sa manifesto nga nagsuporta kay Ferdinand Marcos Jr. Vice President Leni Robredo nagpanagtag sa starter kits para sa pagpatukod sa mga balay sa Southern Negros. 12 na tanan ka mga lugar sa Negros Occidental ginakabing sing COMELEC nga areas of concern. 60 ka mga eskwelahan sa Negros Occidental handa na para sa limited face-to-face classes. Kag sa Good Vibes, saksihan ang mga eksena sa last day sa nauna nga bar exam sa Bacolod. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, 80 ka mga eskwelahan sa Western Visayas ang nakahanda na para sa limited face-to-face classes kung magnubo na ang alert level status sa rehiyon. Sa 80 ka mga eskwelahan sa rehiyon nga gin-recommend para sa expanded limited face-to-face classes, 60 diri ang yara sa Negros Occidental. Pero sunod sa pamunuan sa Department of Education, sarang lamang matigayon ang limited face-to-face classes sa idalom sang alert level 2 panubo santo man sa rekomendasyon sang Department of Health. Ang mga private schools sarang man makasugod sa limited in-person classes depende sa assessment sang DepEd kag local government unit. Sa Bacolod, may dugang 5 ka mga public school ang pending pa ang application para sa limited face-to-face classes samtang ginahulat pa sang City Health Office ang mangiresulta sang evaluation. Sa ginpatuman nga face-to-face classes sa Barangay Alangilan, sa karon nagapabilin nga suspended ang face-to-face classes samtang nagapabilin pa sa alert level 3 ang bilog nga Western Visayas. Although may ara kita mga preschool nga nag-apply na. So actually one school nga nag-apply for face-to-face sa ilang mga estudyante. Private? Private. How about sa public schools? Public schools, wala wait gina nila ang directive from the CHED. Sa number 9, mga barangay officials gin-deputize ng Commission on Elections para sa pag-monitor sa compliance sa mga kandidato sa mga pagsulundan sa pagkampanya. Opisyal na nga magasugod ang national campaign buwas nga adlaw kag may mga pagsulundan ng COMELEC para sa pagpatigayon sang in-person ug house-to-house campaign. Pagpatigayon sa mga motorcade kasubong man sa public rally. Sunod sa kay Attorney Roberto Salazar, ang acting provincial election supervisor, ang alert level status ng kada lugar nga kadtuan sa kandidato ang nagaapekto sa mga restriction sa kampanya. Mismo sa Regional COMELEC Campaign Committee, mag-a-apply sa permit ang mga kandidato kag ini ang iga-forward sa Provincial COMELEC Campaign Committee padulong sa City o Municipal Campaign Committee. Paatag ni Salazar, kung may mga campaign materials naman nga wala nagasunod sa designated common poster areas o kung sa mga kadakuon nga ginatugutan, wala naman nagakasayuran nga gilayon kakson kundi may tika nga ipatuman. Magapabilin naman ang mga posters o kung tarpaulin sa mga local aspirants bangod wala pa makasugod ang local campaign. Hindi man niya may magyanda na kakasunta na yun, no? Of course, he has to draft, no, or craft his action plan. Well, wherever it may be, no, public or private, ang size siya, aragin na niya. 2x3 lang ang atong limitation. Ang local niya, hindi nato na niya pwede sa kason, no, kaya wala pa mag-start ang ila campaign period. Sa number 8, lalaki nga ginpriso bangod sang robbery, gintiro, patay. Padayon ang investigasyon sa kapulisan sa karon angot sa pagpatay sang Biyernes sa anay priso kag drug surrenderer nga si Joseph Hocson sa Purok Nara sa Barangay Handumanan sa Bacolod City. Sa investigasyon sang Police Station 10, nagalakat lang sa dalan si Hocson agud magbakal kun tani isang ilimnon sang siya ang ginsundan sang suspect kag gintiro. Igo sang bala sa ulo ang gintunaan sang kamatayon sang biktima. Suno kay Major Richard Fajarito, ang pamuno
sa Police Station 10, personal nga away ang ila ginalantaw nga motibo sa pagpatay kay Hokson. Isa man sa ila ginalantaw motibo nga may kangtanan sa iligal nga droga ang pagpatay sa biktima. Si Hokson ang gindakop sadto sa kaso nga robbery. Sa number 7, anay katapos ang New People's Army ang ginpatay. Sospek iya mga anay kaupod sa hublag. Patay ang 21 anyos nga si Jimmy de la Cruz matapos iniging tiro sa mga armado Biyernes sa barangay Cambayubo sa Calatrava. Sa investigasyon sa PNP, nag-aariya lang sang tubo ang biktima kagang iaupod sa truck sang sila ang ginpalapitan sa mga armado. Galiyon na lang ang ginatiro sa mga sospek si De La Cruz nga gintunaan sang iya kamatayon. Ipahayag naman sang 79th Infantry Battalion sa Philippine Army nga si De La Cruz ang anay miyembro sang New People's Army kag base sila investigasyon. 4 ka mga NPA ang responsable sa pagpatay sa iya. Parayon ang investigasyon sa karon sang otoridad. Sa number 6, Bacolod City ang nagapangita sang volunteer magicians para sa natalana nga pediatric vaccination sa Bacolod. Mga masobra sa 1 milyon ka mga 5 to 11-year-old ang target nga mabakunahan sang Department of Health sa Western Visayas. Sunod kay Dr. Renilyn Reyes ng DOH-6, isa ka pagtilaw ang magbakuna sa mga magagmay nga mga kabataan. Ini magluwas nga madamo man sa mga ginikanan ang nagapabilin nga may pagduha-duha sa COVID-19 vaccine. Gani, kinahanglan suno sa iya nga maghimo sang strategy ang mga local government units para mapaiway ang kakulba sa mga kabataan nga magapabakuna para sa natalana nga pediatric vaccination sa 5 to 11-year-old sa Pebrero 14. Ang Bacolod City Health Office ay nagaplano naman nga mapasadya ang mga kabataan sa vaccination site amo nga nagaayo man sila sang kooperasyon sa mga maga-volunteer nga magicians. Very challenging gini ang pagpabakuna sa mga kabataan, especially hindi sila makaintindi na. Kapin pa kung nakita nila ang dagom sang injeksyon, usually amo ni ang isa ka fear factor nga nagadalagan ang kabataan. Okay. So, gina-invite naman ang mga magicians, clowns, no? Kung makabuli kita sa aton nga 5 to 11 to volunteer during the vaccination so para mapasadya ato mga bata. May ibsan ang kabalakas sa mga ginikanan samtang pila para sa bakuna sa aton nga mga bata. Sa number 5, katapos ang Union sang Sineco ang handa nga mag-strike kung wala sa may matabo nga settlement sa ilang pag-istoryahan ay subong nga hapon. Natapos na ang cooling off period para sa notice of strike sa katapos ang Sineco Union of Rational Employees o CONCUR. Pero isa ka hearing ang ginpatigayon sa sining hapon sa tunga sang Labor Union kag tiglawas ang tagdumalahan sang Sineco sa National Conciliation and Mediation Board. Ginsiling ni Stephanie Montaner, presidente sang Labor Union sang Sineco, kung wala sa may malabot nga settlement sa nagapadayon nga negosasyon, nakahanda ang CURE nga mag-strike sa anuman nga oras. Ang pag-unta trabaho ang ginadihon sang CURE sa pagpati nga mayara sang unfair labor practice kag union busting bangod man sang kapaslawan sang Sineco management sa pagpatuman sa mga nakasugtan sa collective bargaining agreement. Nalakip diri ang duga nga 5% sa bunanan nga sweldo para sa rank and file employees, allowances kag loyalty bonus. Naninduga naman ang management nga hindi nila mapatuman ang kasugtanan bangod sandig sa advisory sang National Electrification Administration, pwede lamang ini mapatuman kung nakalabot sa 95% ang collection rate sang utility firm. Ginako sa pamunuan sang Sineco nga wala nila ini malabot bangod sang epekto sang pandemic. Sa number 4, Commission on Elections Negros Occidental ang may 12 ka mga gin-identify nga areas of concern para sa May 2022 elections. Sunod kay Acting Provincial Election Supervisor Roberto Salazar, ang listahan na napadala na nila sa Regional Joint Peace and Security Coordinating Council. Pathag sa nga COMELEC, ang isa ka lugar makabig nga area of concern kung mayara sang intense political rivalry o kung mayara sa tunatabo may kangtanan sa eleksyon. Ang isa ka lugar makabig naman nga area of immediate concern kung may presensya sang NPA, armado nga grupo o kung private armed groups.
Kung ang kombinasyon sa duha yara sa isa ka lugar, ini naman ang ginakabig nga area of grave concern. Suno kay Salazar sa ilang nga listahan, ang banwas ng Don Salvador Benedicto ang ginakabig nga area of concern. Areas of immediate concern naman ang Manapla, Silay City, Victoria City, Toboso, Binalbagan, Himamaylan City, Cabancalan City, kag Hinubaan. Paathag niya, inibangod sa presensya sang NPA sa amo nga mga lugar. Areas of grave concern naman ang Candoni, Moises Padilla, kag Escalante City. Ini ang mahimo nga may pagbag-o pa suno kay Salazar. Of those areas which were recommended for under the areas of concern, under siya sa category 2, no? So CPG. Sa number 3, buwas ng adlaw, magasugod ang kampanya para sa national level. Kada presidential candidate ang may kaugalingon niya campaign kick-off. Ang mga supporters ni Vice President Leni Robredo sa Bacolod ug Negros Occidental ang mag-upod sa nationwide nga launch. Mga Pink Warriors ang ginapaabot magabuylog sa Pink Fiesta sa Negros for Leni headquarters sa Hernais Catuslao Street sa Bacolod City las 8 sang aga tubtub sa udto. Ini pamunuan sang Robredo People's Council nga ginaupda naman sa mga kakamping group sa probinsya. Ang laban Leni Negros Occidental naman ang magasugod sa ilang activity paagi sa mob dance sa mga supporter nga magasuksok sa ilang pink outfit. Samtang si Vice Governor Jeffrey Ferrer naman magaupod sa campaign kick-off ni presidential candidate Ferdinand Marcos Jr. sa Philippine Arena sa Bulacan. May 50,000 capacity ang among arena pero limitado lamang ang makatambong sunod sa Vice Gobernador. Sunod sa Vice Gobernador, nagdugang ang mga opisyales sa probinsya nga nagpabutyag sa ilang suporta kay BBM Sara o community team. Bisan ka ang mga kongresista sa 6 ka distrito sa Negros Occidental, ang sa 2nd District lamang ang wala nakapalayag sang suporta. Sunod sa Vice Gobernador, mas madamo nga mga opisyales nga magasuporta, mas maayo nga outcome ang ginapaabot. Excited ko sa Manila. Malakat ko tubwas, nanawag sila ang group of BBM in charge sa ilabi campaign manager dira sa hapon. Show for sa local. Not all kay ang capacity sina, it's only 50,000 ang Philippine Arena. And then ang mga closest supporters. When you say supporters, inang halin pagidya sang una ya siguro. And then LGUs and organizations. Aside from si mo, Vice, sino pa ito kanto? Sa number 2, Vice President Leni Robredo ang nanagtag sa mga starting kits sa mga nagubaan sang balay sa Southern Negros. Ginbisita ni Vice President Leni Robredo ang Purok Lubi, Barangay Hill Montilla sa Sipalay City kag ang Barangay Mambugsay sa Banwas ng Kawayan sang Sabado para makapanagtag sang starter kits sa mga nahalitan sang bagyo nga Odette. Iyaman nga ginsapol ang Barangay 2 Fishermen's Association sa Sipalay nga recipients ng livelihood assistance sang iya opisina. Kaupod sang Vice Presidente ang volunteer architects sa CC Buen Camino Architect nga nagtudlo sa ila kung paano maghimo sang balay nga hindi madali-dali tumba sang bagyo kag kung paano malikawan nga sudlon sang tubig ang balay. Sunod sa Vice Presidente, luyag niya nga hindi lang materyales ang ihatag sa mga pumuluyo kundi pati ang kaalam sa pagpatukod sang balay. 250 tanan ka mga balay ang tuyo nila nga ipatukod kaupod ang nagrent sa Volunteers for Change ka United Architects of the Philippines. Kailangan namin ng tulong ninyo. Kasi para po mas marami yung matulungan natin, ang ginagawa po natin na yung materyales yung ating binibigay, pero yung paggawa ng bahay ay tulong-tulong tayo with the United Architects of the Philippines, saka yung mga residente. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Bacolod mayoral aspirant Albi Benitez nagpirma sa manifesto nga nagasuporta sa kay Ferdinand Marcos Jr.
Sa BBM vlog nga gin-upload sa kahapon, makita sa video ang isa si Bacolod mayoral aspirant Albi Benitez sa mga yara sa video. Kaupod si presidential candidate Ferdinand Marcos Jr. samtang ginasiling ni Marcos Jr. nga nagadamo ang nagapakita sang suporta sa iya. Sa gipamangkot sang DigiCast Negros si Benitez, iyaging kumpirma nga isa siya sa 23 tanan ka mga PDP laban members nga nagpirma sang manifesto of support sa kay Marcos Jr. Sunod naman sa kay Vice Governor Jeffrey Ferrer, gadamlag pa, nagpahayag naman sa suporta sa kay Marcos Jr. 85% sa mga lokal nga opisyales sa Negros Occidental ang magasuporta sa kay BBM nga nagalakip sa kay Benitez. Damlag pa, may pila naman ka mga mayor sa Negros Occidental ang napabutsag man sa ilang suporta sa BBM Sara tandem. Ang tanalabi, 85%. A basis mo to, well, amo ginaang basis ta kung makakwa sang majority votes sa isa ka probinsya, more LGUs na nag-support, more ang outcome nga magadaog ang ginasuportahan sa mga LGUs. Pila ka congressmen sa Negros? Negros lang yati, dala Bacolod 7 eh. Sa 6, Gastoriato pag-abot ni Bongbong, 5, 4, and 3rd is the group of Albi and Gastoriaco sa 1st district. Ang second, it's my very good friends daya kay ara da ang mga amigo ta pero ay pasla ka declare. Sa Good Vibes, sa pinakauna nga tion ginpatigayan ang bar exam sa Bacolod City bangod sa nga pandemic. Sang kahapon sa last day sang exams, mga abyan, pamilya, kag alumni sang eskwelahan ang nagpakita sang suporta sa mga examinees. May report si Romeo Subaldo. Daw naging fans nga nakita ang ilang idolo ang mga abyan, pamilya, classmates, alumni kag professors sa kada may magwa nga examine sa Gate 1 sa University of St. LaSalle Bacolod sang kahapon. Ang USLS ang naging venue sang bar exams, ang exams para sa mga law students. Ining una nga tion nga may bar exam sa Bacolod bangod sang pandemic nanging digital ang exam. Duha ka tuig man nga wala sang bar exams kag sinila nga tuig liwat nga natigayon gani malawig man ang pagulat sa mga examinees. Biyernes kag Domingo lang ang exams kag kahapon last day. Gani may mga nagabitbit sa balloons, may mga streamers kag bouquet. Sunod sa isa sa mga nagkuha sang exams nga si Marty Go, makapoy pero natapos na gid man ang malawig din ang preparahan. Mixed emotions ang nabatsagan ta subong may ara kakapoy. Amo ginapangibabaw nga nabatsagan subong is kakapoy tungod sang tanan nga preparasyon eh. But at the same time, ang piyak sang kakapoy, do pagpasalamat man nga natapos naman gid. Kag tanan mo bala nga sakripisyo kag efforts halin sa una sa pag-prepare halin sa pag-eskwela, pag-preparar sa bar. Sa Bacolod City, may 169 ka mga nagparehistro para magkuha sa bar exam sa USLS. 143 lang ang nagkuha sa exam sang Biyernes. May 4 nga nagpositibo sa COVID-19. Sunod sa kay Executive Judge Raymond Joseph Javier sa Bacolod Regional Trial Court, sa sininga panahon, mas kinahanglan na sa mga examinees nga magpadayon sa pagpangamuyo. Continue praying. Continue praying. I know that you already done your part. Please continue praying. So that when the examiner, it's the time of the examiner to check your paper, no, you continue to pray so that the Holy Spirit will guide him, whatever it would be, and accept what is the decision of the Lord. May mga na-disqualify sa exams bago dadakpan niya may mga violation sa iban nga area kag wala naman sa Bacolod City. At this Barb, after 2 years nga paghulat nila man ko sa exams, natigayo na gid man nga ang bar exams. Kita ming nagaupod no ha, the fact nga natapos nila. Correct. Mabatsyagan ta man ang ilang nga joy. So ang challenging naman nga part ning ang paghulat sa result. Pero of course nagaupod gyapon sa ilang nga katumanan sa ilang nga handom. According kay Judge Javier, prayers na gid kuno sa sininga time, prayers na gid tanan-tanan ang mga brothers mo sa aton nga mga examinees. Kaagapon itong mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Parahan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo. Mayong hapon.